Kapag sa presyo sa pila ka panakot kag ulutanon, nagsaka. Pagnubo sang supply ginatudlo kabangdanan. Ini ang gitutukan ni Zen Kilantang. Asta na lang sa reklamo ang mga manugbakal sa kamahal sang presyo sa mga balaklon sa merkado. Lakip na dira ang presyo sang Bombay nga halos nagsaka sang 80 pesos, tubtub 90 pesos kada kilo. Si Nanay Vanji agud makakinot ginagambay lang ang pagbakal sa mga potahe. Bo, Diyos ko. Gagawin tatagay ka mahal sa balay gigani ka na. Way tamot sudaan mo. Ay, man. Lasuwa lang ganing kinabakal ko. Subong nagabili na sa 180 pesos, tubtub 200 pesos ang kada kilo sang Bombay diri sa Pavia Public Market. Suno sa mga manugbaligya, epekto ini sang paggamay sang supply sa diin halos wala na sang imported onions nga nagasulod kag mga daan na nga stock sa storage ang ila ginakumpra. Kamay lang kami mga kumprador mo kung ganda mga may mga suki man ko nga nabudayan sila mangumpra kay wala sing may nagasupply sa ila. Siyempre kung kamay ang ginasupply, adjust naman na sila presyo. Pumasaka ni, mag-December basta ilabot naman ni 500. Magluwas sa Bombay o kung sibuyas, nagsaka man ang presyo sang pila ka mga ulutanon sa pulo tubtub 20 pesos kada kilo kaangay sang carrots, patatas, repolyo, kamatis kag rabanos. Upod kay Marvin Lauderes, Zen Kilantang para sa GMA Regional TV Early Edition.